Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon na Radio Philippine Standard Time, alas 5:01 na. Kamusta naman ato sa mga ka-aksyon? Good afternoon, kamusta ang inyo sa ring adlaw, subonggid? Yari kita sa Petsa 21 na, Lunes, Marso, tuwig 2022. Kamusta ang sitwasyon sa dalan sa inyo sa ring lugar? Kamusta ang mga naapektuhan sa unang adlaw nga untat biyahe? Sa mga salakyan, di pasahe, ining public utility vehicles. Pero may good news mong. Sa mga Lunes, mga ka-aksyon, ang ginhambalan sang kadamaan wala sa liwan kundi ang pag-aunta temporaryo. Sa biyahe sa mga PUV, 2 days transport strike kuntani. Ginbuta ka tara kuntani ha, kay may ara sang mayo nga balita sa aton. Ang teritoryo sini agud iprotesta ang hindi maagwanta nga pagsaka sa presyo sang gatong, diesel, kerosene o kon gasolina man. Yari kita sa Marso 21 tuwig 2022. Inyo ka aksyon Marlon Hervaya. Ang mga balita nga nagabaga-baga ato nang pagaloksuhan. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Action! Breaking news! Dari kita mga ka-aksyon sa balita nga bago lamang. Ining mga kilibot nga balita mga ka-aksyon, untat biyahe sa Bacolod. Untat biyahe sa Bacolod, untat na. Transport strike sa Bacolod. Sa mga hapon mga ka-aksyon, untat na. Ang mga POV sa mga hapon nagbinalik na sa pagbiyahe. Ang desisyon na hisugtan matapos ang inistoryahanay sang pila ka mga bantog nga politiko nga nagakandidato man sa eleksyon upod ang mga opisyal sang transport group sa buong lamang hapon. Ano bala ang rason nga wala gintapos ang kuntari duwagid ka adlaw nga untat biyahe? Isa sa mga opisyal sang transport group sa Bacolod, si Elizabeth Catalbas, amo sa presidente sang FIBACDA, nagkumpirmar sa interview sa Action Radio Bacolod nga tub-tub na lamang sa ning hapon ang transport strike. Hambal niya ang meeting ginhimo ini sa Committee on Transportation sa Kongreso subong nga hapon. Ginpamatian ka ginaktuhan sa national nga LTFRB. Buwas nga adlaw may isa pa kapag sinapol nga pati kayunon ho. Upod naman ang pamunuan sa LTFRB sa Region 6. Ang isyu nga pangatalakayon, ang bulig pinansyal nga programa muning ayuda sa mga drivers nga apektado subong. Yang resulta sini ang nawong subong sang Bacolod nun, medyo may aranas ang pag-yuhum-yuhum. Sa mga importante nga alaktanda, himos na, ilis na, samtang may oras pa. Sa mga drivers naman sa POV, nga wala pa sa kinubwakal, bugas kag sudan, pwede pa. Makahingagaw pa ka mo biyahe para makaganar ka mo. Ang dugang nga detalye sa sining nga golpiada nga pag-untat sa nga transport strike sa mga hapon
Pamatian ta ha, himay-himayon ta ang mga kaundan sini, agpanilagan ta kung ano ang masunod nga matabo. Pero kain na mga ka-aksyon sang wala pa mapauntat ining transport strike, nado bala nagkalatabo kainahaw. May ara sang singgitanay sa dalanon. Agod nga punggan ang salakyan nga nagabiyahe sa mga mayor nga dalanon sa Bacolod. Di sa Bacolod nga hugada, samtang may transport strike pa kaina, mayara sang libre sakay sa mga Bacolod nun. May siyam ka mga salakyan ginpausar sa lokal na gobyerno sa syudad mo. The Lucky Nine vehicles. Nagbrom-brom-brom-brom na sila kang pip-pip-pip-pip. Nagkanto sila sa mga pick-up points. Ginabo-dabo sa mga lugar kayo na. Ang designar bilang mga pick-up points. Alas 4 pa labang kainas ang kaagahon. Nagapanok-turuok pang mga manok na sulog. Simple sulog ginamanok turuok kaya ang mga way man manok turuok di bla. Alas 4 pa lang kaina panok turuok ang manok. Ini nga mga salakyan ni nagsugat ni sila kaina aga pa no. Ang drop off point o kung naman yung dulungan, way sa iban, kundi plaza publika sa syudad. Ang social media, hubalin kay nasang kaagahon. Ilabanigid ang ginakahiligan sa mga Pinoy nga Facebook. Minuminutos, may ara sang nga nakapagkit nga litrato mo, may laragway. O kung may mensahe angot sa untat biyahe, sitwasyon sa mga dalanon. Ang una, ginlalisan kay ina, ginaw mo pagbiyahe sa mga taxi, buses, tricycle, e-bikes, kag tricycle. May pila sa ka mga drivers sa saring sahi sang di pasahe nga salakyan, nagareklamo nga silang ginisita ko no, ibang ginbanggaan pa. Man wala man sila malakip sa transport strike. Mayara nga rally areas kay na nga ang nagasigitan baw do tarang-tarang nga taxi punggan nila. Hindi pagpabiyahion. Ang resulta, ang taxi driver malalis man marason man kay nga ginatindugan man nila nga POV man lang ang ginapauntat biyahe. Wala man sang mandok nga maupod man ang mga taxi sa transport strike. Punta sa punto lang, may punto man ang mga taxi drivers. Sabong balik na. Tamat na balik. Ay ibang siguro mabiyahe niya, boss. Kaya lang-alang naman nila 5 ho. Iarkilabo mga kakso ati. Ang alas 5 rush hour. Abo ning pag pinuli. Asang mga trabahante. Ati karkuloko damo yapon Bisan way nagbiyahe ang mga POV. Traffic pagkadat kayo na sa pilang ka mga intersection areas. Adri sa Bacolod. Sige. Pantayan tayo dugay-dugay. Ano pa kinibas na nga balita sa bayan sa lokal. Kaya ang transport strike sa Bacolod, ang pabangkot na nakapatay og ayhan nga tikang sa gobyerno na to nagun nga aktuhan. Ining panawagan nga dapat pungkuan kag ambalan ng pagsurip ni sa saka sa presyo sang gatong sa Pilipinas. Pwede ba lagali papungkuan niyo mapauntat nila gani ang transport strike? Naginhulat pa nga matabon transport strike man. Why natani ginulat nga may transport strike kung untat biyahe nga natabo. Why pa ni transport strike? Kung ginpungkuan nila kundi kuntani, why nasang na trabasiya? Why nasang na apektuhan nga mga residente ta? Muna blang batasan sa Pinoy kundi lokpan di magiho. Buwas bla. Pwede malagi na ipapungkuan. Untat ganing biyahe. Kaya ginpungkuan nila sa mga hapon. Ang ining transport strike na hindi linis Bacolod, di Negros Occidental, nagliligad na esperinsahan na rin sa pilang ka mga lugar sa Pilipinas. Kadumdum kamo sang National Public Transport Coalition. Isa sa pinakadako ang grupo sa transportasyon sa Pilipinas. Mga miyembro nila sa niya, hindi lang jeep, pati taxi, bus, truck, delivery trikes,
motorcycle taxis. Nakapatigayo naman na sila sang hindi gani ya transport strike ang tawag nila mo. Nagaligad ng mga sinimana. Ang tawag nila ya tigil pasada. Huwag mo mangyapo na. Pero ang gobyerno sumong ang gobyerno sumong daw nasobrahan na ka bungol kag bulag. Kag daw nadugangan pagid gani. Kaya hindi lang bungol kag bulag kundi daw daw napi ang pagkag napi ang kag nagklasungi. Pangita pamaagi kung anong solusyon sa mga problema ni. Ang panawagan sa mga mamalidha. Mamalidha mo na sila mga kongresista kag senador. Kung padalman tagin ni mga mamalidha ni ang pinakatrabaho nila ni pagdihon sang kasuguan man ang tawag sila sa ila lawmakers. Pero lang tawag nyo bala only in the Philippines lang di na mga lawmakers na tonya huwag pa tanto nagtutok sa pagdihon sang kasuguan o kunlay pagbalay kundi ang ilaya ginahimo naghala sila ka pinadayaw para mo damo proyekto sila sa mga distrito. Yang panawagan sa ila dapat mag-convene na, dapat mag-inistoryahanay na, agod magpasara sang hagna nga makabulong sa saring problema ni sa ginabatsyag sang sektor sang transportasyon at para suspendihon ining fuel excise taxes. Pero ini nga panawagan ni para lang ni gapon galupad-lupad sa kahanginan. 5:12. Oras na yan, di na ya STL. Alas 5:12. Ano pa kinibas sa nga balita sa Bansang City Hall? Bacolod Balay Silangan mag-operar na sa masunod nga bulan. Sa ilawanta na nga ito sa ring nasyonal. At isa katuwa na nga ito sa ring patrol importante. Dugay-dugay. Standby ka mo. Sa balita nasyonal, yari ang paumpaw nga sahi sang balita. Sinong gusto magkabati sa balita nga magkapaumpaw sang nagabalakhuon nga balatyagon kag magkapaumpaw sa nagakuriit nga korason. Abe, Alsatiel. Alsakabot. Damo sila ba? Ang balita nga pila ka mga bantog nga kamuyahan sang petrolyo may paumpaw porsyon nga anunsyo. Intawag nga big time oil price rollback. Wow! Daw mo namin namin inipamatian bagod big time. Pero pilagi na ang inubo sa presyo how. Ang siling sa advisories sa Pilipinas Shell Petroleum Corporation kag si Oil Philippines Incorporated. Magapanubo sila sa presyo sang ila gasolina 5 ka pesos kag 45 sentimos kada litro. Kag 11 pesos kag 45 sentimos kada litro sa diesel. 8 pesos 55 sentimos kada litro sa kerosene. Ang pagganubo ipatuman sugod na 6 buwas aga Martes. Amo-amo man kuno ang himuon isang Petrogas. Magluwas sila sa nga kerosene nga wala madala sa rollback. Kaya hindi ba dalo sa rollback man? May daligan na tanan na. Ang reaksyon sa kalabanan na makabati sa ning anunsyo ni Iban gambal nga yudiha rollback ba? Ay ba nagasiling nga ti mayo man na. Pero ang question dari makapila kamo ka beses nga nagpasaka sa presyo. Abe resipa nyo be kung pila be. Okay tani ko ng pagpanubo masige-sige na o kung masunod-sunod man bla. Hindi kay ang nakatabo subong sakaan sobra pulo ka beses kag sunod-sunod. Panubuan sang isa lang ka bes. Daway gani daw halos-haluson pa gani pagpanubo. Pagkatapos ang price rollback ka isa, sunod nga adlaw sakaan na naman. Ang gwa saka pulo ka beses, nubo isa ka bes. Anong tawag sila? Saka, nubo.
Saka, nubo. Saka, wala na, nubo. Mamusina na lang tadi. Alas 5:15, Balita Nasional sa Pilipinas na punan sa mga pasalig sa kandidato kag politiko. Man sa pulo ka balita sa nasyonal, may 8 kun siyam gid na puro plano kag pasalig sa mga politiko. Diri lamang na sa Pilipinas nagakatabo. Kung magbukad ka website o kung page sang news outlet sa internet, ang una nimo basihan da among pagbinarakang sang kuno maayo nga mga plano sini mga nagakandidato sa eleksyon. May ara nga nagahalatical gani kuno nga yakunupdan ang petisyon na pasakaan ang sweldo sang mga mamumugon na mungol na kami nanoy. Dinikada na nga nabatian. Wala mangyapon miyura na. Hasta malang kamo sa opod sa panawagan. Pero tutuod nga pagbulig kag pagsuporta hasta lang matuman ina nga panawagan. Way gina matabo daw. May isa pagid ka nagtikal man. Ginaupdan niya man kunong panawagan nga dulaon ang pagpatong sang buwis sa isak bagay. Way, baho. Kaya magkasiling nga patukod ospital, damoon infrastruktura nga proyekto. Kung sa una pa lang, way pagkampanya ng eleksyon, inhimo nyo na natani na, ulit subong lain naman kung tani nga mga tinikal aton mabatian. Alas 5:16, aber hibanaunta magkakson sitwasyon sa Bacolod, subong. Subong nga ginuntat na ang transport na strike. Ang duha sa ka mga national highways na dalan sang Araneta kag dalan Lacson. Kamustayahan ang sitwasyon. Sa Patrol with Action, John Diaz, Observation Report, Action John, kamusta ba kalusubong? Please come in. Action nga bago lamang kita nakahalin diri sa area sang Dalan Alihis, Araneta, sakop ini sang Barangay Singkang Airport Surad sa Bacolod. Ini ang isa sa mga transport center o kung transport strike center, rally center mismo sa nagpatigayon sa transport strike sa nga po ng pila ka mga grupo sa mga drivers Action Mar. Nakita daton tinlo na diri ang dalanon wala na sa may nag-rally nga mga drivers kay nahimo sa sila sining Apple matapos sila may baluan ang desisyon sa ina mismo nga mga transport leaders sa sining pag-untat na sa pagpatigaw nila sa transport strike liwat nga himo nga pagbarisang biyahe. Pero aton diri obserbasyon Action Mar bisang nga naguntat na ang biyahe oy pilang naot lang gyapon ang nagamaneho o kung nagabiyahe nga madibasay nga jeepney sining Apple nalikitan ko isa ka Bata Libertad ang orange sining nga jeep na isa diri Mandalaga Libertad mo yung puti nga jeep Action Mar. Pero other than that wala pagimansan tanto nga kadamoon sa mga di pasay nga jeepney nga nagabiyahe tub-tub subong. Despite the fact Action Mar sini ang serbisyo sa lokal gobyerno sa Bacolod dek ang bus nila sige gyapon biyahe ang mga transport vehicle diri nga gintanyag sa lokal gobyerno sa Bacolod para sa Japon sa pagbiyahe Action Mar tub-tub sini nga mga tinion. Kinlibot naman namon ang halos na lang ng mga transport center o kung mga rally center sa Bacolod sa mga nga ini pero tub-tub sila nga mga tanion do wala lagi man nasado sa naga-standby dito nagapanghimos naman sila do wala man sila sa sagbot digin pang bili na kay do malipayon na sila Action Mar sa pag-untap nila sila yung transport strike subong nga. Anyway, diri kita sa lakat sa trapiko sining hapon sa nasiling ko na bagod man pagjutay sa mga dipasay nga jeepney nga nagabiyahe sining hapon kasunod sa ginpatigayon nga transport strike mga kaaksyon ligwang aton nga dalanon diri sa area sa dalan Gatuslaw sining hapon nakabigdaman diri nga right moderate na sitwasyon kon trapiko ang aton pagamalan pero damo-damo man ay private nga salakyan nga diri nagalusot na kaaksyon narong sa area sa Burgos Gatuslaw ang mga salakyan na rin norte padulong sur nga bahin sa syudad amo na medyo nabalabang pila sining adlaw pero manageable kaya wala sila dapat kawalakaan ng mga kakompetensya nila sa dalanon kaya man wala sa dipasay nga jeepney nga nagabiyahe subong nga hapon nga madamo gid no pero matamat na ni mabalik ilabi na iba nag-aambar na kag nagayngagaw kay namo paligapon pasero nga nagahulat mga kaaksyon sa mga salakyan along area sang dalan na Araneta like diri mga kaaksyon sa porsyon sang Araneta Gatuslaw diri sa area sang Araneta Gonzaga damo pagid sang mga pasahero mga kaaksyon nga naghulat iban siguro nga jeepney drivers kung naka-monitor sila siguro para mabulig-buligan la ang lokal nga gobyerno sa Bacolod
kung makabiyahe, naging man sila kaginalaw naman, kiti wala naman mabalabag sila sa danon, basta makabalik sila nga pagbiyahe, para matulong maniwang mga pasero kung bisitag sa mga lugar, kaya kung wala din kung sakyan, ano oras sila guro karon abot, unless otherwise may masugat sila nga mga pribado nga salakyan. Ang patrol, ari na kami diri sa intersection sang Burgos sa Gatuslao, siningapon, makita ton, amat-amat naman mga kakson nga nag-build up ang traffic, dumadamo na private nga salakyan, motorsiklo, nagabiyahe man, taxi driver o kung taxi, ari man mga kakson. Importante, kung ligwang kilala nun, hindi lamang pinagusto sa pagpadalagan sa salakyan, agod malikawan ang tanto, kabugat nga lakat sa trapiko makaakson, siring nga adlaw. Diri kita sa presyo sang gatong makaakson so far, sa diesel, nagabilin 72 pesos and 95 centavos, pero kay Timera informasyon nga buwas nga adlaw, magapatigayon makaakson sang rollback sa presyo sang gatong, hopefully makapiantiyan ini, no? Kay Tidri pag-isa sa kagasolinahan, ang crudo 74 pesos and 8 centavos, 74 pesos, kag 8 sentimos sa kada litro mga kaakson sang crudo. Samtang sa presyo naman diri kita sang gasolina sa kada litro nagamboy sa mga pinakabarato sa 69 pesos and 90 centavos. 69 pesos and 90 centavos ang pinakabarato. May man diri 70 pesos and 65 centavos. 70 pesos kag 65 sentimos sa kada litro. Ang kadriga niya nagamboy pwede makaakson 71 pesos and 90 centavos sa kada litro, ay 72 pesos and 65 centavos sa kada litro man nga pinakamahal so far nga presyo sang gasolina sa kada litro subong nga adlaw. Hopefully, pagkabugtaw naton buwas nga adlaw may ara diri makabulig-bulig agol gyud mapanubo ang presyo sang gatong diri sa pusod Pilipinas, Silibina, diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Manaming panahon subong nga kapunano makaakson na matinaw ang kalangitan daw lagid pariban sa pagulan. Hopefully magtayo ni tugtog karon sa kagarihon. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasaling sa totohan nga maka-aksyon sa tingin nga bahin sang Pinas laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Alas 5:22. Nagapakita kabalas ang antioxidant ka vitamin para balikan sa ilawan tayo nga to sa mga nagpadala sa mensahe sa live stream ho. Joshua Christopher Bilas, arama si Elizabeth Malaka Gamala, thank you. Si Marilo Travilla Catino, good afternoon. James Navales Villar, good PM. Si Ana Sinoro, hello. Jonaline Ninyal Di Crepito, good PM. Tamio Roda Marmito, kag Raf Rachel Marmito Galido. Rochelle Fulgencio Susana, Melvin Peñafiel, Dante Maquilan, good afternoon. Alex Fuentes, listening and watching. Jonalyn Dinyal Di Prito, okay. Good PM ko no kayo Tek Milanan kag Lager de Quilla, Gabaritor. Christine Benyes Villalobos, ARB Energy Fans Club members, ginatamya. Okay. Monitor lang sa Barangay Padarong DSB. Araman si Ruby Ardiente de la Luna. Mayong hapon nagsumarlon, di magugtas Lovicnik Ruby de la Luna. Sang barangay 30. Di ko no tamag ogtasa. Sige. Si Jerel Galudo. Okay. Jerel Galudo, good afternoon. Okay. Nestor Hervias. Wala yon, mahal man gyapon. Gani man, no? Mahal man gyapon. Elvira Gilugo, good afternoon. Tani may biyahe na boss. Budlay, wala sakyan. Watching from Charito Heights, Granada, thank you. Balik na, Elvira Gilogo, so mga hapon, balik ng biyahe, kay ginuntat na ang transport strike. Okay. Vanessa Mayo, hello. Milan Oligo, araba si Jonah Orokay,
Damiyaw ko lang, Ma'am Banaw nila Papa Jimmy o Mama Gamay. Sa Bani Cafe, si Milail Oligo, Tabyaya, Ma'am Vanessa Star Mayo, Dokmat Mayo, Chinky Dialagdon, Luwal Mar Alex Montez, salamat gida. Okay, Jose Herson Lapinig Honyo, good afternoon, Monitor Man. Balik tayo kadugay. Presyar na tayo! Presyar! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo mo pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa Nagatrotamwa ko dara sa Dalom ho. May nagabiyahe na gidman nga mga PUV, Public Utility Vehicles. O galing kay may aragapon sang pagsakripisyo anto sa mga pasahero nga aman. Tanan gid nga nakita ko nga mga PUV. Puno-puno pasahero. Tiyawan ka naman hulat. Arapan damo man taxi kung may unod malang walit nyo kabulusan o taxi lang mo anay Kaya gamat-amat subong ginawa pa man ng POV. Subong biyon, tabuan la 5. Mudamo sa nagabantay, ti yawan gid ka matabuan mo ang wala ang may lugar bla. Kay puno-puno ang tanan nga nasalakyan kita ko. Kalabay din sa may dalang sa Lacson, kag din sa may dalan sa Burgos. Alas 5:34, ibalonta na mga kaaksyon ang detalye sa nga balita halin sa Bacolod City Hall. Aksyon Radio City Hall Report. Ang Bacolod Balay Silangan, BBS. Maga-operar na sa masunod nga bulan. Ano ni ang sunod sining Bacolod Balay Silangan man? Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Hall. Aksyon Dale, may hapon please come in.
Action Mar last year pa sang gininagurahan ning balay silangan dira sa may kilid sang headquarters sang Bacolod City Police Office pero wala pa ni siya gilayon nga nag-operate kasunod nga may proseso pa nga kinahanglan Action Mar kag pagbutang man no sang dugang nga mga equipment sila sa lugar. So pinaka-latest nga development according to Executive Assistant Moises de la Cruz, siya ni ang focal person sang City Anti-Drug Abuse Council kung kadaka nga sa bulan sa Abril magabukas na ang balay silangan para ini sa mga mild na mga drug surrenderers. Isa ni Action Marker Formation Center kung sa dini paidalom sila sa rehabilitasyon, mga seminar upod man ang mga otoridad, psychometrician, doktor, mga personnel sa PDEA, BCPO kag iban pa para Action Marker nga magbalik sila no normal ang ila sila nga pangabuhi. Ginpakayag ni Sir De La Cruz mga 30 ka mga mild drug surrenderers ang sarang nga maakomodar sang balay silangan. Rason nga mga punong barangay diri sa Bacolod City gintuginan nga magsoneter sang 3 ka mga ngalan sa mga drug surrenderers kung sino ang luyag nila nga ipasulod dira Action Mar nga hatagan sang tsansa nga magbago ang ila sini nga kabuti. Sa pinaka-latest nga record sang kadak mera sang kapin 4,000 sa mga drug surrenderers diri sa Bacolod City as of December 2021. Ay nagpakita man Action Mar sa datos sa Corte Sir De La Cruz nga sa mga numbers out of 4,000, more than 3,000 diri ang wala sa nga trabaho. Aring tingog ni Executive Assistant Moises De La Cruz. Actually, ang Balay Silangan, that is a reformatory edifice, no? Nag-start na operate, sir. Ma-start kami April, pero ginakuha na namon, kay ginahulat namon ang sa mga barangay captain ang ila pasudlon. So, kung makasulod, we will try to reform them. Ilang ma-accommodate dira, sir? 30. 30. Baling matabo dira, mas take dito sila 24 hours, 7 Yes. Mga duration sa nagani, sir? Ma-start na kami sa 2 lang kasimana. 2 kasi man. Kaya supposedly, Nga wala puli-puli. supposedly, anong nakabulan. Di ko na anong kabulan, mag-restless na iya ang mga kuan kapin pagidwa ito unod dulugasan niya. So that's why nga i-shorten lang namon provided nga ang tanan nga kuan consume niya ang tanan nga seminar da mga kuan. Sinong ma-identify sang mga beneficiary doon, sir? Or ipasulod? Barangay captains. Barangay captains. Ginapangayo namon sa ila nga 3 lang kada barangay. Mga mild lang kag Action Mar kung portion ni lamang sang tingog ni Sir Executive Assistant Moises De La Cruz. Sige sila nga pathag supposed to be anong din kabulan kung tani ang insakto nga duration parang matapos no ang ang pag-reform or pagbagong kabuhi sining mga drug surrenderers o galing ginpalipot ang ini sa duwa kasi man Action Mar pero dapat i-make sure gid nga tanana nga mga seminar na kay dalo mining mga beneficiary Action Mar antes ba sila nga i-release no kay sa sulod 2 weeks hindi ini sila pwede nga makagawa dira sa may balay silangan tubtub nga matagan sila sang certificate nga natapos nila ang 2 ka semana nga pagpaydalom sa rehabilitasyon. Update kapag tagikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar mga ka-action sa ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action Dale. Kinahanglan ba na ng balay silangan kay parang ini mga drug mga nagsungka bla. May ara sang kaso ang illegal nga droga. Iba nag-usar gadya sang illegal nga droga. Dara mangin serving doala rehabilitation center no. Dara sila bulngon, dara sila pa ayuhon no. Magyan dara nagali sa may dalan da likod sang BCPO headquarters no. Dara ko na ang ngalan nga Balay Silangan. 5:39 Action Radio Philippine Standard Time. Dalawang taraman mga ka-aksyon na dugay-dugay ang detalis ang balita. Sa ato sa nga patrol, oy, lapit na lang, 49 Diaz na lang. May 9, 2022, election na. Ayaw man nga matapos-tapos na ng eleksyon para balanta kung sino naman ang mangampol ang punaya. Sino mapierde? Balik ka report sa patrol with Action John Diaz. Action John, sa balik ka report, please come in.
Aso mga kumpirmado to kay nang imogin player may kantanan sa paguntat na sa transport strike diri sa may syudad sang Bacolod kasunod nga nagdesisyon ang tatlo ka mga dalagko nga mga transport groups man nga untaton o kung call off ng ilang transport strike kay ila diri nakitaan nga doon na sa Batman ang ila diri nga panawagan tatlo ka mga butang may ara pag-iniban nga mga simple nga mga bagay pero according diri kay Mr. Diego Malacad sa United Negros Drivers Operators Center kunundok nga maning Secretary General ang duwang pinakaimportante action mar ang una best diring ayuda nga dugay na nila nga ginapangayo at last na download na gidman action mar sa mga operators ambal diri ni Malacad ang transport strike laman gali ang makahingyo sa mga otoridad o kunabi makaduso sa mga otoridad nga ihatag na sa mga drivers ug operators ang ilang ayuda action mar kaya ba kung no bayanihan to panigiri action mar nga ayuda ang 6,500 pesos sa kada drivers kag 7,200 pesos sa kada operators nga dapat ihatag na sa nga LTFRB galing kay take kung wala pa sila kung nag-transport strike subong adlaw wala sila action mar na tagan sang ayuda. Ginkompirmar diri ni Malacad ng 6,500 pesos sa first tranche na sa mga drivers yatag. Actually dapat ganun kuno may mga mananagat kay giban pa mga sektor makabaton man sini. Gin-download na action mar kag yara na sa mga account sa mga operators sining adlaw. But siningon nahatag na kag ipanagtag na Manila subong adlaw man sa mga drivers amo to kay na nga ginhulat gid sa mga ginagupod sa ublag protesta more or less mga 300 yung mga drivers diri sa Bacolod kag Negros Occidental ang ginalauman nga makabaton sa 6,500 pesos nga financial aid sa idalom sa bayanihan 2 ambal diri ni mala kulang pa ni kay dapat correction mas sa kabilugan 13,000 ang ilang mabaton kay sa bayanihan 3 nga pag gin-allocate nga additional nga 6,500 pesos. So ila diri ginalauman nga may semana matag man ni action mar ang 6,500 pesos sa igla. Sa mga operators naman ng 7,200 ang expectation diri nila Malacad subong hapon o kung buwas nga adlaw ma-download ang para naman sa mga operators action mar nga 7,200 pesos. Duwa man ni sa kastrant ang katranslado first kag second bangod sa bayanihan 2 kag bayanihan 3 action mar. Ikaduha diri nila na nakambal sila kinalano naman ng taton bangod sunod Ricky Malacad gina osisa na kag ginaistorya na karon sa Kongreso ining oil deregulation law nga mo gini nagapabudlay kay nagapasaka sa presyo sang gatong maisa pa gid bagay pero na paginpalayag diri ni Malacad ang isa ket isunugan ni siya gina osisa nila subong kung bala natuman gid man ini action mar may ara man mga simple nga mga butang ilagay ng panawagan nga do wala pa sa nagakigong action kaangay sa pagpadubo sa excise tax iban pa gid nga size ang buhis action mar pero nagapati diri sa Malacad nga dako na mabulig sa pila ka mga elemento aspeto kay lagi na panawagan nga natuman sang gobyerno action Marlon yari si Malacad sa interview. Oo. So, dili sa Negros, sir, pila na matunon yung mga drivers na, sir? Oo. So, ang download na? Ang download na subong 6.5 pa lang. 6.5 pa lang sa may register pa na natin 6 months. Yung pwede may materialize na napasagla na mga nilaliwa natin 6,200. Oo. Tapos, sir, karoon ko lang ako pagpalara na to. No? Yes, ano na sila mga guard, ano sila mga baitan nilang taro. Sila mga moralis, 25% na naman natin sa sa operator. Mga naman sila tani kung hatag nila direkta sa mga director na to. Kaya nagkaling ito natin, ibat sila ng mga operator, wala na na unit mo, ibat nila ito sa operator. So, yung bariyan na lang mga unit sa telephone, pero ang director, isensya po. Okay, so meaning sir, pila so ang hatagan after diri sa Bacolod, mga pila sila kabilog? Oo. Okay, ang sa operator yung sir nga 7,000. Oo, na-download na, sir, wala pa. Okay. Okay. Ayuda na, sir. Ang ikaduwa, isang oil deregulation law, ginahiring na subong.
tungkol nga transport strike. Action Mar nabatihan si Mr. Diego Malacad sa Secretary General sa Ondok. Nabatihan naman naton ginparehag nila ako niya nga buwat nga adlaw ginauman nga magapadulong diri sa Negros Occidental cag Bacolod si Regional Director Osmeña sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa teritoryo nga magapatigayon sa Action March ang pagsinakol sa mga transport sector agad na istoryahan kag maklaro inay pila ka mga regasyon sa mga transport groups nga wala nagakalabot abi sa kamot sa mga drivers sa mga ayuda labi na ining pantawid pasada programs ng gobyerno kaya dapat suntanin hatag na sa pagkutalikdan pangatuig sa mga drivers action parlon. Nagapalayag diri ko nagapati diri si Malacad nga hindi pa muning mangin na mahimo nila nga aksyon kay ti damo pag sila si Banpa nga ginapanawagan sa gobyerno nga dapat nila himuan sa nagkaigo nga aksyon kaya madri ni Malacad ilang taon na nila sa mga masunod pagid ni Nadlaw. Ining desisyon action mar nga pagpauntat sa ilang transport strike o kung pagbalik sa biyahe sa malibasay nga salakyan naging desisyonan man inisan tlaplo ka mga grupo kalakip ding Fibakda kagang siston action mar tikaina pagtawag nila nga untaton ang transport strike nagsunod man at ng mga drivers kag nagapasalamat sila sa kooperasyon sa mayorya sa mga drivers sa syudad sa Bacolod nga nagsuporta sila mismo nga protesta action na Marlon. Ang madigan ni Malacad na ang iba naman nga action mga wala nagupod sila protesta ila diri nga ginalauman nga may madumduman nila kag marealisar kung lang matuod nila diri nga kausa nga ginapakigbato kag ila nakitaan kung anong resulta sini nga ila ginakabig nangin madinalagon action mar. Report gikan sa patrolang tagdibot sa Bacolod Action John Diaz nga nagasaring sa totalan nga maka-aksyon sa mga bahin sa Pinas. Laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat aksyon na dyan. Yan ang kabahin dala sa aton sa kaluan sa Every day is fire. pagdalis ang dukan sa mga nagpadala sa ato sa nga live stream mensahe nila si Shane Anthony was live sa New Jersey. Tamiyaw ko lang family Lipania. Thanks and God bless, more power sa program. Salamat si Barkey Thrive. Always kapamati. Mayong hapon Kimpo Yulo. Hamal ni Barkey Thrive. Okay. Jonalyn Ninyal de Caripito. Okay. Good PM kay Roda Mutin Marmeto kag Raf kapamati gid sila ko. Fernandez Eric L. Okay. Mayong hapon. Ray Flores Barrioga. Jolie Militado Patrimonio. Mayong hapon Action Marlon. Maayo man kay tapos dayon ang strike. Sig ano mapiyardi ila kandidato sa mga nagapongko nga opisyal sa gobyerno. Thank you.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka man bahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home. With Aksona Brian Morden. Evelyn Nepomuceno kag Belchor Barok Caromines nga monitor sa Dematarion. Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar kag Aksyon ang Defensor. Ako naman sa Aksyon Reports After Edition Aksyon na Marlon Genovea.
Nakaka-aksyon sa rin ka man sa Pinas. Labuton ka sang amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.